May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Din ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Klase sa Bacolod gin-suspend subong nga hapon. May mga eskwelahan ni half day sa gihapon ng klase next week bangod sang El Niño phenomenon. 13 ka mga commercial establishment sa Bacolod City ginpasirado. Mga tulaan sa tao nasapuan sa kampo sa Banwa sa Binalbagan. Kag sa good vibes, waterfalls ka daw swimming pool ang tubig sa tripping ni Ruming. Kag isa ka persona nga may diferensya sa paminsaron, gin sa pupos ang isa ka dishwasher sa isa ka restaurant, aton sa kilalahon sa Baganihan. Pinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Siyudad sang Sipalay ang nangin second place sa Green Destinations Top 100 Stories sa Thriving Community category. Nangin entry sang Sipalay ang Lakbayon Women's Steps Toward Sustainability. Sunod sa LGU, ang entry sang Sipalay ang nagaisahanon nga entry gikan sa Pilipinas nga nalakip sa top 3 sa anong ka mga categories sang top 100 stories. Mismo si Mayor Maria Gina Lizares, 6th District Representative Mercedes Alvarez, kag Supervising Tourism Officer Jerry Claxon ang nagbaton sang award gikan kay Albert Salman, ang presidente sa Green Destinations sa awarding ceremony sa Berlin, Germany. Nangin first place ang Tibau do Sul sa Brazil, kag third naman ang Katun Kagaray sa Kazakhstan. Ang Lakbayon Project Partnership sa Sipalay City Council for Women sa Sipalay City Government kung sa diin ginhaylo ang komunidad, labi ng mga kababainhan nga magpangkuha sa mga basura sa baybayon samtang nagapanglakaton diri sa kada adlaw. Sa number 9, Bacolod LGU nagadihon sa mga kasugtanan kaupod ang mga dialysis center para mabuligan ang mga pasyente pinaagi sa back chip. Magluwas sa mga hospital, ginahikot na sa syudad ang kasugtanan upod sa mga dialysis center sa syudad para mabuligan ang mga dialysis patient. Ginpahayag ni Mayor Alvin Benitez, kasubong sang ginapatuman nga Bacolod Comprehensive Health Program, mag-coordinate ang syudad sa PhilHealth para madugangan ang mga dialysis patient beneficiaries. Ginatunan sa Committee on Health sa Konseho nga mapangitaan sang dugang nga pondo ang back chip para ibulig sa mga dialysis patient. May anom ka mga dialysis center sa syudad nga sarang mangin ka-partner sa Bacolod LGU sa back chip. Sa number 8, napulo ka mga banwa kag syudad sa probinsya ang may 100% drug-cleared barangays na. Inibasa sa report nga ginrelease ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental as of December 2023. Nalakip sa mga LGU nga may 100% drug-cleared barangays amo ang Bago City, Candoni, Ibi Magalona, La Castellana, Manapla, Moises Padilla, Pulupandan, Sipalay City, Valladolid kag Victoria City. Sa report sa PPOC o sa Provincial Peace and Order Council kahapon, may bag-o ka napulo ka mga barangay ang gindeklarar nga drug-cleared. Nalakip diri ang barangay 19 kag 22 sa Bacolod, Tiling sa Kawayan, Hunob-Hunob kag Langob sa Escalante City, Gargato sa Hinigaran, Lopezina sa Musha, Zone 12 sa Talisay City kag Ginhalaran kag Mambulak sa Silay City. Suno kay Cornelio Espartero Jr., ang Provincial Officer sang PIDEA, isa sa mga pagpanghang nga ila ginaatubang amo ang pagpatuman sang intervention kaangay sang rehabilitation sa mga PWODs o kon people who use drugs. Patag niya, isa sa kabudlayan amo ang indi pagsanto sang ilang mga schedule sa ahensya nga nagapatuman sini. Ang challenges talaga ma'am yung the intervention na gawin namin doon sa mga PWODs ma'am. Kasi ano pa natin namin yung i-rehab sila, i-barangay, CBRP sila. Yun ang challenging dun ma'am sa part sa DOH ma'am. Kasi sometimes yung schedule sa mga PWODs hindi mag-jive dun sa schedule
Sa number 7, mga tulaan sa tao na sapwan sa kampo sa Banwa sa Binalbagan. Nakibot ang mga pumuluyo sa masapwan ang mga tulaan sa isa ka lalaki sa sitio Umot, Barangay Santol, Banwa sa Binalbagan, Huwebes sang aga. Ang biktima, gikilala sa kay Jonathan Guardario, 40 anyos, wala sang asawa kag residente sa amuman nga lugar.